Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Samlas 8:08 na. Maing aga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Tayhupon ini sa Aksyon Brian Morden. Talos nga magpangalagad sa inyo sining adlaw sang Martes. Toblas 9 media maka-aksyon. Yari na kita sa Enero 25 na 2022. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga ka-aksyon. Aton sa nga text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano ba lang dalag ko nga balita nga dapat aton tutukan sining nga aga mga ka-aksyon? Isa naman kalalaki mga ka-aksyon na check ta pa kung anong trabaho niya sini ang ginlothang patay sinigid na mga aga dira sa may Vendors Plaza sa syudad sang Bacolod. Samtang Mayor Bing Leonardia nagsulat kay Governor Lacson agod hingyoon nga dulaon ang RT-PCR test gikan sa mga inbound travelers halin sa Metro Manila. I-check naton karon kung anong sabat diri sang gobernador. Kay daw 3 days na ning nakaligad o kung 2 days na wala pa sang sabat diri ang probinsya mga ka-aksyon. Samtang subong nga adlaw ginbulaga na naman kita. Amo ginang akon pirmi iyang kwan linya mo. Ginbulaga na naman kita. Although hindi ginman tuman ka surprised kay do na anad na malantaksyon Oliver nga kada Martes ang las 12 sang aga nagabaylo ang gatig baliw ang presyo sang petrolyo pero kisa do mas shock ikaw makon magasaka imo tag lapit 2 ka pisos iya purya gaba ang mga nagabaligya sang produkto petrolyo di sa aton sponsor Pilipinas do ka pinagusto na gid lamang sila. Ano bala ang plano sang aton transportation lokal mga ka-aksyon mga transport groups naton? May plano bala nga magpasaka sang plitihan? Kay pagintindi ko nagligad nga si Mana, may ari na ni sila sang huring-huring nga dumapasaka gid sang plitihan mo. Ari patas pandemya subong daw hindi pataka tibawas sang kakulang sang income naton sa matagadlaw nga tanan pagkatapos pasakaan pa plitita. Ay nano nga sitwasyon ini galing kay ti kaluluoy maning mga driver man ho. Kung hindi magpasaka, ano na lang idalon nila puli kay kamahal sang krudo plus ang arkila. Samtang ang dule mga ka-aksyon nagpalayago nga maga-inspect sila kuno nationwide angot sa mga establishmento agod usisaon kung nagapatuman ini sila sang mga compliance sang safety and health standards mga ka-aksyon. May check naton abi kung malikom gini nila. Ang Department of Education, si Secretary Briones Macaksyon, nagahingyo sa mga pediatric nato, no? Mga estudyante nga dapat magkooperar man sining bakuna nga ginahimo karon sang gobyerno lakip ng iban nga mga manunudlo nga hasta subong nagapaganot man nga magpabakuna. Titindihan tama ng mga manunudlo nga way na nagpabakuna ining may mga kumor o may ginabatsyag or may mga medical condition mga ka-aksyon pero may ara gid kun aksyon Oliver nga way lang himsog ang lawas pero wag gid nagpabakuna. Kaling kay choice na inilagani mo hindi ta sila mapilit. Ginahingyo man ni Briones sa mga manunudlo nga magpa-booster na. Galapta pa subong daan ang video ni Presidente Rodrigo Duterte nga one or two, good pa. Magsobra na, bad na. Pero gin-justify na nasang Malacanang
ang justification nila sa last year pa nga video sa adtong panahon pa nga inang ginatutukan sang presidente dapat damuon anay ang first and second dose, hindi tanay magbulo booster. Pero ginpamatian ko blaliwat kagabi, hambal ni Duterte, siya ndiya, malain gid ang booster sa nagligad nga adlaw nagbulo booster action. Napa-booster action Oliver sang ligad si Mana. Why? Oo. Pero why tayo gahadlok sa inyo Ining video lang niya pero muna gin-check ko man to last year pa. No, depende sa inyo dira mga kaksyon ano. Sige, tutukan tang ibang nga mga balita karon kay ang Bacolod na lakip kita sa may pinakadamo gid sang kaso ni COVID-19 mga kaksyon sikat ta pirmi nga lantas nasyonal. Ang Wisam sumo nga aga las 6:30 nagbiyahe na. Ikaduha nila karon nga biyahe from Bacolod to Iloilo las 2 sa hapon. Ang Iloilo to Bacolod naman niya kaduhaman na may biyahe man sila kagabi actually na presentar ta na ini pero ginsulit ta lang twice a day. May ara sang biyahe si Wisam mga kaksyon timayo man na. Matapos nga nagpagwa sang EO to si Mayor Bing Linardia nga ang taga Iloilo panay area mag-abot di kung unvaccinated ka or hindi ka bakunado presentar ka lang ya, magapatigayon ka lang sang antigen test mga kaksyon, goods na. Pero, kung ikaw ang halin diri sa aton sa Bacolod to Iloilo, hindi ka bakunado, RT-PCR test result negative, gidyang pangitaon to sa inyo. Last 8:14 na. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sige lang, unahon tang patrol this time maka-action kay tani may mga naka-line up kita mga interviews. Most likely gina-check naton ang Chief of Hospital sang CL MMRH maka-action o Corazon Locsin Montelebadong Memorial Regional Hospital sa natabo nga paglumpat kahapon sang pasyente sa hospital nga ina sa diin naga-suffer pa sang COVID-19. Ano balang hospital magapatigayon sang iyang kaugalingon ng investigation or masalig lang sila sa pulis? Dapat may improvement dapat may pagbag-o sa mga bintana nila. Butangan na baral. Kay base maglulumpat tanan nga mga pasyente pila kadlaw kay wala istoryahon. Last 8:15 na. Galing nagapakig-angot kay Dr. Julius Drilon. Galing kay tiaga pagid man ko nagpakig-angot way pagid ka balo sa aton basi katulog pas dokbla sako manis doktor mo. Sige, unahon ko na ning patrol sining pagpangluthang sining nga agaw dira sa may Vendors Plaza. Sino naman ni? Ano naman ning motibo sini? Anong mga anggulo nga ginatutukan sang kapulisan na kilala na bala ini? Ano ni siya manugbaligya dira sa Vendors Plaza? Negosyante utan, isda, manugbaligya sang karne, ano nga sitwasyon? Kung hindi man lang siya muna negosyo niya, gaano da siya sa Vendors Plaza? Manugbakal? Ay na, hibaloon ta sa patrol. Patrol Reports. Ari nang Rayna sa Action Radio Bacolod, Action Eden Abos. Action Eden, good morning. Ay, Rayna po yun. Kay ti may super queen pag idistubang ko. Kaya mamulawa naman ka na kasi mga nagkakasugata ko daan niya, Kwan. Niya, listener niya, Rayna, muna na tawag nila sa ako. Ang gwapuhon ko nung taga-Murcia, ang gambal. Taga-puhon nga taga-Murcia. Pasi, Gani, why na tuya? Patay na tuya si Sir Aldring ya? Why na tuya taga-Murcia? Ama ko taga-DSB to sa iya. Ay, oo. Si Mayor Marcelin de la Cruz. Amo na namin, kayo mapamulambol. Okay, anyway, direkakon ba yun? Sige. Kaya na, aga pa sa ako ng kapulisan sa Police Station 1. Matapos niya may isa kalalaki nga ginluthan na wala pa magkilala na suspetsado sa Ferrero Street. Vendors Plaza, bala sa may Vendors Plaza, Syunday, sakop sa Barangay 12, Syudad ng Bacolod. Ikaina kagahon pa, temprano para na to si Police Station 1 Commander Major Ramel Sarona. Siya sininga palayag, mga 4:40, sininga kagahon sang nasapwan, ining bangkay ni alias Domino palang yaksulgay. Alias ano siya din? Alias Domino. Perte no? Gambler Oo. Gani kay hambal ni Sir Sarona ila pagani usisaon ang
kung may mga record bala sa ilang station ang biktima. Pero na-confirm nila nga hindi iya taga barangay 12. Hambal sa Rona, although nga may mga tulog to sa Vendors Plaza, galing kay tinaintindihan naman basi bala kuno nahadlok pa magpalayag sa kung ano man ang nakita. I-check nila ang CCTV sa lugar kasi nagpalayag man si Cap Alcantara na may ara CCTV o galing do na utod to kuno ang wire sa tong Bagyo Odette. Kasi no na CCTV, yes ang syudad? Iya sang barangay. Okay. Oo, tiyamban ning sa Rona ang sunggay abot kung may ara pa to sila bisan isa na kasi CCTV nga dito ba nakatutok sa lugar mismo sang insidente. Tiyamban ni sa inisyal nga pagpangusisa sang kapulisan sa bangkay may isa ini kapila sa ulo tugaman sang pagpangluthang through and through ini ang sunggay gusto nga naglapos. Kagambal ni Sir Sarona nang gina-confirm pa nila, gina-verify kung taga-diin ginusa nga barangay. Kag na istorya taman si Cap JR Alcantara, nagmali sila nga hindi man residente sang lugar, o kung sang iya barangay ining biktima. Kag wala man to sang may nakakita, although nga tupad to kapihan. Wala sila sa may nabatian nga bisan lupok access drive sa mga ara dito tihambal niya basi bala most probably sang gabi pag ito tiro galing kay kusog kuno ulam dito ang drive kagabi mo basi bala kuno isa sa factor pag nga rason na wala nila mabatian kung may lupok or combustion gidman nga nagluntad. Okay ti ang Vendors Plaza Action Eden sa likod-likod nga porosyon da pamalay naman ng dayon Action Eden mo di posible nga dislak bati kung hindi man lang gahon abi kagabi or kung kainas ang kagahon ano? Correct. Kag mismo dito ya Action Drive sa Vendors Plaza may mga nagatulog tong mga vendors mga nagatinger. Action Eden daligid lang Action Eden kundi ang Vendors Plaza duha ina ka pulo porsyon. Di ini siya dito sa may akon diri kahalin sa may Burgos Street ang pinakauna gid nga building or dito sa next nga building nga ara na sa kilid sang Manukan country. Pinakauna gid Action Drive. Bakit sa terminal di ba la? Bakit sa terminal? Atubang sang entrance mismo sang SM dira abi atubang gid. Correct. Oo. Pero diri sa may likod-likod nga part Action Drive. Kag daw from sa iya to bangkay kagina do tatlo lang kadupa may salte nga may baligyaan. O gali sirado kag wala pa na sure nila or na verify nila ni Sir Sarona kung bala may nagatulog dito sang natabo ang insidente. Gani kay tihambal niya nang basi bala nahadlok pa magpalayag kung ano gid man ang sitwasyon or ano gid man ang natabo o kung ang nasaksihan nila. That's why ginapasalig gid sa kapulisan nga kung may ara sa saksi nga magpalapit sa ila, syempre protektahan gid. Sila nagapangailang bulig para matagaan man sa hustisya. Ining napatay nga si alias Domino. Kung gid no tiro gid Action Eden no, tirong pilas niya no. Hero. Yes, Action Drive. Okay. Pamatiyan natin ang kabalas ng pagpahayag ni Major Ramel Sarona. 40 sa Aga, dire sa may Ferrero Street, Barangay 12, Bacolod City. Ferrero Street? Oo. Particularly, anong sakop po ni sir sa Vendors Plaza? Yes, ako po. Oo. Bali, as of now, sir, may identity na kita. As of now, alias pa lang na nakuha ta, pero subject for confirmations pa ni. Kay allegedly, hindi ni taga dire. Taga iban daw nga barangay. Agin kandakan pa natong investigations para mabalanta kung ano gid ang tuod nga pangalan niya ni kag taga diin gid ni siya. Bisan alias subong sir ni tapos. Alias Domino daw ni. Alias Domino. Yes. Sa initial man sir nga investigation, ano ning background sa atong victim? Wala pa kita makuha pa gid nga information regarding sa background sa victim. Kay ginpamangkot ko man ang mga barangay officials kay pumuluyo hindi man gid nila kilala ning biktima. Ang na i-check pa ni namon sa iban nga barangay. Ay mga na-istorya man ta pipila lang to ka mga residente Action Drive na. Na nagambal nga ba si ang una sa kunong nagapangalan sa Dugoy. Action Eden. Action Drive. Lo plaster gamay bi. Pangayaw bugoy, hampang bugoy. Correct. Right.
Pero kung ikaw maglantaw, Action Eden, sa lawas niya, pormada niya, paano mo i-describe man? Ang kanina to right? Naka-kwan siya, naka-casual attire. Naka-pants nga itom, naka-sapatos pagani nga itom man. Naka-jacket nga itom, naka-t-shirt nga itom, nakakalo nga itom. Uy, hindi ni si Okay. Juan? Black ano na. Hindi, pero hindi man daw inang liho-liho abi, tinlo man ang mga bayo ni Action Eden. Yes, action by tinglo gidya do casual attire gid siya. Na hindi mo man niya mahambal nga do ka sorry sa term do ka lago bala na hindi niya maano gud. Normal lang sa ato niya kay gusto ta i-describe mo ang iya sining personality because una why pa sa nag-claim nga family dira a certain Domino. Ang problema lang kay paano nabalaan nga si Domino na kung hindi kilala sa mga tao hindi nila anong pangalan? Amo to ang bali Sir Sarona kagina action drive. May mga hindi maging total hindi itra kilala. Amo na ang alias lang. Kay do amo na kuno ang kwan niya nagapangayaw bugoy. Tani si Bugoy na lang tawag siya na kay Domino and lahog lang ng ato no. Pero seriously, ang ini nga persona inang may nakuha nga mga syempre wala gani ID no. Ano pa gani iban nga ara sa lawas niya, kwarta, ano nga sitwasyon? Ang sa belt bag niya action dry nakakuha mga bato. Ay sus. Bato pa gid ya? Oo. Kaya mo man lang to so far action dry ang nakuha sang Sopo kay siyempre sila man lang to authorized nga magpatigay sang crime scene kanina. Kaya mo to hambal ni Sir Sarona basi pagka dugay-dugay karon or tapos sila istorya ibaloon niyo man to sa Sopo kung ano pagid ang pilas. Yang sining victim ano gitong fatal wound ya kag kung ano pagid iban nga recovery kag basi dugay action dry may really name na or identity na kag address ining victim action dry. Suliton tabing niya sining attire bi Action Eden be basi iblang family naga-monitor subong if hindi gid man siya bakulod non basi outside bakulod kag nakapamati subong kag makakadto sila sa din nga funeral gani. Abe funeral home action dry. Sige go ahead Action Eden from the top Abe. Ang aton sining victim, sorry, wala pa more or less na edad action dry kay kalayo ni Kigina. Pero ang iya sining height more or less mga 5'5 to 5'6 ni wangon nga tawo, short hair, ang tipikal nga lalaki nga gupit bala. Naka-pants nga color itom, naka-sapatos nga color itom, naka-jacket nga color itom man nga medyo silk. Ang iya sining jacket, nakakalo nga itoman. Okay, magambal kita silk medyo danlog tsura niya, muna be. Yes, medyo danlog. Ang inner niya Action Eden, anong color? Color itoman nga may disenyo nga puti sa atubang. Min and black na siya na siya man. Sino nakahalin sa inyo balay man nga naka all black tanan may napatay di sa may Vendors Plaza hogin tiro kuno ini basi ang pamilya ga monitor subong Action Eden. Sige, okay na ko Action Eden sa yang describe atong hambal ni Cap. Kasi mga description da. Amo lang tong palayag ni Kapitan Alcantara action dry nga kung sinuman ang may ara sang ibalo o kung sinuman ang saksi kagina sa naglungtad nga insidente sa pagpangluthang sa iya sino nga barangay may mo na nga makiangot sa iya mga para maka-coordinate man sila sa kapulisan para matagaan isang hustisya kag hindi bala makatuga sang kahadlok sa iban nga pumuluyo sa barangay 12. May tani kon magagwa man da no ang kahampang niya pirmi sa bugoy bla kay sigurado ko sa kadugayon nga huluhampang nila sang bugoy di ko magpating hindi sila magkilalanay Action Eden mo. Correct gid Action Dry kay pero ang ambal nila ba saboy-saboy naman da no wala gid bila sila nga do adlaw ni nagatere da do makasaboy lang sa muna nagapangayaw bugoy. Wala mo nang natabo subong pero ibaloon ta na kay ilan sa Sarona kay sige na usisa pa man nila pati sa iban nga police station action dry kundi nga barangay ang namin niya kagina nga gina-verify kung taga dito ining si alias Domino kung may ara siyang record o kung ano nga sitwasyon. Ang lugar da Action Eden before gin pang dismantled da mo gin dismantle rather
ang mga balay-balay sa idalom sang lulamisa da ara paghihapon kay ginhimo to nga suluyupan da mo ti ina nga duda kitas na mo sa bunang nga sitwasyon. Daw wala na to action right, nagbuwa na to sila kaya ang mga espante to nakuha na do plywood type na balakag daw kisko na. Kaya wala na to yung pwedeng kuhanan tam. Balikan ta section Eden magka-action sa sini last part nga palayag. Action Hotline. Puwerte ang Bacolod man subong no gahibi daw ang simana kun way isang may magtumbling dis Bacolod. Action Hotline. Action Eden, Yes, sige action right. Amo to ang palayag ko kanina action right nakita ko sa Vendors Plaza wala na to ya sang posibleng parang panaguan to bala para tuligad to nagkaladakpan to sa dalom. Wala na to ya action right kay dito nakakuan na to mga plywood nga ganing gin pang kuan gin pang ano ni gani gin pang separate bala kada cute ko kag dolag ka na pag sulod mo sa Vendors Plaza makita mo gid dayon in plain view kung may mga unusual nga do talagoan sa nasambit nga lugar action right. Sige. Salamat Eden. Balikan ta ka karon sa presyo action Eden Damo ka pamangkot sang gatong tun sa pila kunong litro na. Pero action by allow me danay. Allow me. Go ahead. Greet ko lang gali happy birthday si Attorney Dag Pandan. Happy birthday attorney. May morning da. Yes. Amo lang na yang ginsakop ko sa akong report. Sige. Abi ko sponsor mo. Ay, yeah. Sige. Balitanin sa patrol ang ka-action yung action itinabot sa mga ka-action. Din ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline 2006. Going WID for best public affairs program for radio. Salamat Action Eden. Balita dira sa may patrol mismo ba o sino naman ni. Basi naga-monitor dirang family sini kung sino may nakapauli da sa inyo kag feeling nyo pirmi nagakadto dira sa may Vendors Plaza may ginluthang or i-check pa to karon kung luthang buno ini pero most probably luthang gid man mo ang igo niya mga ka-action ti patay. Sige las 8:29 binasa ton nga pagpangalagad pagbalik naton karon dugay check naton kung ang Bacolod City Police Office galing kido sako man guro si Police Colonel Joseph Martira try naton dugay sa kahapon nga pagkadakop sa tong milyones nga illegal nga droga diri sa Bredco kag anong ang investigation subong dugang sang Bacolod City Police Office siring pagwigit kag ini pagasapo patay sang police diri nga na-assign sa police station number 5 nga nasapuan didto sa Mahinigaran. Kag karon ang petrolyo pila na blang litro kay daw pila na ni kasimana halin nga nag-umpisa ang bulan sang o kontuig sang 2022 why nauntat ang pagsakaya kag ang plano sang transport nga grupo diri sa probinsya sang Negros Occidental mga ka-aksyon. Action Hotline 2006. Going WID for best public affairs program for radio. With viruses getting stronger, so must our means of protection. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Dino medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Polgar dari sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, maing aga lang kay Milili Oligo. Salamat gid si Rosa May Ibanez Robles. Salamat gid no. Si Martin Aliling Araman, Jolie Militado Patrimonio, si Donna De La Gracia naga-monitor sa Barangay Stefania, Rochelle Fulgencio Susana, thank you gid. Jean Hisulgon, Dato Puti Araman no, kadira sa may Purok 3 sa Blanca Floor family ko no, sa Nagasina no, La Carlota. Teofilo Española Jr., Tamyaw Lang Lourdes Galigo, monitor or naga-monitor sa Zone 2, Hinigaran. Sige. Si Allen Louie Himotia, good morning, Sombray. Present naman kami diya. Monitor lang, Kaliling, Kawayan, Tamyaw, Colon na Bacolod, Pamilya, Gidlayan, kag Villanueva. Always man naga-monitor sa inyo programa. Salamat, God bless Inday Blaza nakatutok man. Sige, balikan kong iban karon las 8:48 na. Antes ko malipat mga kaaksyon, karon sa hapon, total ga monitor na gid man kamo halin sa aga tubto magabi. Karon sa hapon, ulay hunon nyo pagid sa pag-monitor ho. Ining presentation karon sang DZRH mga kaaksyon, kaupod ang The Manila Times sa ginatawag diring interview no sa mga presidential candidates naton for May 9, 2022 nga election. Karon sa hapon ang bisita si Anay Senador Bongbong Marcos las 4 tobtoblay alas 6:30. Duha ka oras kag tunga baw malawig-lawig ini nga conversation ano. Abi pamatian tani kay kabalo ka once nga nagapamati ka sa mga interview kag sa mga pamangkot sa ila kag ang luyag nila matabo sa pungsod Pilipinas kung sila ang mailiher, manami man nga makapaino-ino kamo. Karon sa hapon na si Anay Senador Bongbong Marcos live diri sa Aksyon Radyo Bacolod mga kaksyon. Kag buwas nga adlaw 26 si Ka Leo de Guzman, no? Si Leo de Guzman. Sa January 28 naman, si Senador Ping Lacson, mga kaksyon, no? Sa Friday na. Sa Enero 29, Sabado, si Senador Manny Pacquiao. Kag sa Pebrero 2, si Vice President Leonel Robredo. No? Si Manila Mayor Isko Moreno, ginahulat-hulat pasubong sang DZRH kay may conflict abi sa iya sining time, oras, adlaw. So basi kabalo ka bukas malang sila ang DCRH mga kaksyon anytime kun ara na available na si Isko Moreno. Sige, amo mala nang amon nga pabalo sa inyo kay para makamonitor man kamo. Hindi na kamo sagi papaminsar kung sinong butohon nyo pila ka adlaw, at least may ideya na kamo kung ano ning ilang nga mga plataporma di gobyerno kag plano nila sa Pilipinas. Hindi lahog-lahog nga magpapili ka kag mangin leader ikaw sa isa ka nasyon, ilabi na gid sa Pilipinas nga susko daw napunan kita diri sang kagamo. Las 8:51 na sa aton sini nga pagpangalagad. Kahapon mga kadlaw sang hapon may ara sang operation or may ara sang nadakpan mga kaaksyon nga duha ka mga personalidad. Ini sila ang tumandok sang Marawi, Lanao del Sur. And the person of Aslani Disumangkot Usman, 38 anyos, kag Jalani Muhammad Ambulo, 32 ang edad mga kaaksyon. No? Ini sila tumandok sang Marawi pero may balay man na sila di sa syudad man sa Bacolod. We don't know kung balay gid nila pero may mga ID sila nga residente sila sa syudad sa Bacolod. Ini sila nakuhaan
sang mga 3 ka kilo sang ginapatihan shabu. Nga ginabulobanta ang market value niya yara sa 20.4 million pesos. Dira sa may roll-on, roll-off nga halin iya sa may Dumanggas, mga kaksyon. Ining nasambit nga shabu, nabutang ini sa compartment sang ila sining nga ginadala nga sedan, auto, mga kaksyon, no? Kag kabalokang PCG, Philippine Coast Guard, Philippine National Police, and PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency, may ara na sila kung kaisa sa mga sorpresa nga mga inspeksyon or do everyday giman gani mo nga ginapalagaw nila ang ila sining K9 dogs sa mga roro kag sa mga nagaalalabot diri sa aton agod nga magpangsimhot dira. Bauti paglibot-libot sang mga ido sang kapulisan ta, otoridad, daw didto gid siya nagtiner sa may compartment sang auto nga daw may natimahuan gid siya nga daw indi gid amo. Ang K9 Galeaction Oliver na train na siya gali kon shabu lain ang actuation niya. Kon mga lain naman nga mga kontrabandos, lain man ang aksyon niya. Pertino, amo na nga fortis pagkamahal ni klase ido kay kaalam. Simhot lang mabalaan niya kung ano na dang ara sa sulod nga kontrabando. Tining duwa nagpalayag nga sila hindi tag-iya sining nasambit iya nga shabu kundi nag-drive lang sila sa salakyan. Kag tingala sila nga may shabu sa likod. Ang tagiya sang auto hindi man sila kundi amigo. Hindi patamaan ka amigo like us nga daw ka para sa amon di close friend may amigo kada pirmi ka mo gastoryanay gapangapi pa kamo. Ining ilaya nakilala lang via social media, online. Kag nagsalig na nga dalang akon sa lakyan kay mapuli kamo sa Marawig le. Ti dinalaman nila, ati kamo na maghuna-huna da. Now, subong ano ayhan ang panibag-o nga investigation kay kahapon ti naga-istorya gid man ning duha. Naga-istorya gid man sila, may mga initials ng PDEA nga ti may nakamonitor gid man sila nga basi maglabay dire or may ginadudahan sila. Basi kagabi, basi nagkanta pagaling duha kon sin-o gining tag-iya sang shabu, ila gid bala, sila gid balang utok-utok sini, or bakulod non ang nagsugo sa ila. Basi may mga public officials nga involved diri, may authorities nga involved diri. Basi bala nagkanta man ni sila kagabi, kag napasaot man sila sang PDEA or otoridad naton, nga pwede na ito ma-divulge this morning o divulge this morning agod nga ti may ulo ideya man ang komunidad eh. Ma-imagine mo kung lumapta na diri ang 20.4 million pesos. Suliton ko lang 20.4 million pesos sa ginapatihan shabu. Pausus ko. Pila ayha naman ka mga espiritu sang tao ang maglingin mga kaksyon. Online sa hotline. Ari sa aton nga linya si Sir Bambo sang Philippine Drug Enforcement Agency diri sa Negros Occidental. Sir Bambo, good morning and congratulations. Good morning, sir, and thank you. Welcome sa Action Radio Bacolod, dinhi sa Action Brian Morden. Napahat-pahat ko na gid mga initials kahapon nga investigation ninyo sir sining duha nga nakuhaan sang 20.4 million pesos more or less nga ginapatihan shabu. So far, sir, kagabi or after sang mga interviews sa katapos sa media yesterday, may mga latest kita, sir, nga nakuha sining duha, sir. Action Brian, medyo limited gid ni sila mag-istorya. So, ang makuwatan lang ang mga ginagmay lang impormasyon, no? So, suno ni sila, nagbiyahe sila to Batangas kay ma-attend sila kasal. Then, they're going back to Marawi, pero Ilaway is Bacolod. Which is ang sa aton nga pag tanaw sang ilang mga identification card ng may mga temporaryo silang IDs which is sa barangay sa Bacolod ang ila address. Magambal kita temporaryo, sir. Anong bot silingon sinaman like ano nga mga IDs ni Sir Man? Ilang
mga mga local IDs lang, mga postal ID, aring sa do residence sa ID siguro tong ako nakita kagapon. Okay. Nga sila, nga dira sila sa may barangay 31 sa likod sa South Terminal. Okay. Hindi ija mga authentic like for example abi mga Comelec ID, ko mga national IDs naton subong way pagid sila sina sir. Wala kami may na-recover nga mo sina pero ginapadalman pa naman kung mga origin bang ni kay may ara kami subong base pa lang may ma-feed sa amon sang driver's license kung di gina-address para ma-determine ta kung dugay na gid man di sila or ang ila ginaalibay nga malabay lang sila going back to Marawi. Okay. Pero sir, sa padayon yung pagpulong ko sisa aside sa ila pagpamangkot yung kahapon, may na-monitor gid man kamo diri sir sa Bacolod nga posible amo ang magasalo mga lagko gid nga sindikato sa Bacolod kag Negros nga posible magsalo sining 3 ka kilo nga ini. Sang bago sila magabot no, wala pa gid man tamin na monitor nga may makuha sini. Tungod ang gasulod di sa aton Action Brian after sang mga prominente nga ngalan balato nga mga drug group nga daw nagkalapapas na. So do damo iya mga guro gagmay lang hindi ta pakilala, iban hindi pa watchlisted. Amo ni silang mga bago nga player nga nagabiyahe kag matamat diri naman na pundar diri sa Bacolod. So meaning magbag-o mga kita nga bag-o nga player daw na surprise gid man kamo sa mga names nila kahapon ni sir. Yes, Action Brian kay tungod nga gitan-aw ta man ino kay ang aton mga brother nga Muslim do halos mga parpariyo ni ilang ang mga ngalan. So ikumpara ta sa mga ara sa aton listahan so wala gid ni bago gid ni sila nga mga tao naman. I see. Pero sir diri sa Bacolod kag Negros aside sining duha kundi may mga local drug group kita diri nga na-identified na gid man like PDEA kag PNP. May mga hindi local group yang identified man sir pareho sa ila abi nga nag-abot diri sa aton kahapon. Sa una may-ari na di local group na yung composed ng mga Muslim brothers no. May na-identify naman sila diya sa una. So galing tungod sa ga-involved man ang ilang transaction so gagamit man sila lain naman nga tao or ang mga tao nila nga iba nagkalatak pa na sa kuan lang damo naman ta nadakpan nga mga na nila mo drug group members ang una tong drug group nga composed na sa mga Muslim. I see. So kahapon dito sir kundi pwede nyo to maokay ang kotse nila sir why gid man sa iban nga names abing address to from to do amo sila sir how. Ti may to sila yang adugi conceal nila do mga accessories man lang to sang cellphones. Amo to yang nagatabon sa kundi naka-conceal to ang mga naka-vacuum per kilo nga illegal drugs. Okay puruti yan no. Anyways subong sir ano ang ila sini nga status na filean sila kaso today na? Ano nga case ini sir? Section? Yes, gawla ta subong nga makabalik ang nagpa-laboratory sa Iloilo sang druga. And after that pagwa sang result mag-file din kita sang kaso nga section 5 which is na-include no hindi lang selling sa section 5 pero ang ato niya is transportation of illegal drugs. Okay. Which is also section 5 and section 11 the position sang illegal drugs. Sa sina nga mga section sir ano sir no bail recommended man ina or ano nga sitwasyon? Yes sir no bail na siya tungod pagid sa section nga na-violate niya and sa volume sang nakuha ta. I'm sorry gid sir kaya pagintindi ko ka limited gid tama regarding sina ang baligya amo ng no bail ti kahapon do ay man ti balighanay sir no do ka kuan lang to kagapon ang tawag sir do ka plain view ano tawag sir? Ano lang to namon routine nga profiling kag paniling sang K9 dira sa mga cargos sa Bredco. So duha gid sila sir the same ang case nila sir. Yes. So kahit tungod nga para man sa evaluate sa diplomatiya section 5 hindi lang na siya
ano lang sa pagbaligya o Okay. selling lang. Aha. So may transportation na siya, may ibang padala nga upod ang Section 5. Wow, salamat gid sila sir no. Anyway sir, ipalagas ko na lang kundi ang auto to ginabalibad gid nga hindi iya kundi ginpadala lang sa nakilala ya kuno to sa social media or online na identify na or anong himuon nyo sa auto subong sir? Paano makilala ang tagiya ni? Bali i-try ta pangitao ng ang ilang ginagamit nga rehistro sina. Aha. And i-identify ta kasi suno man sa mga friends sa from media ako gani wala pa na pag letter F gali bakulod ang rehistro. I see. So aton itanawon karon pwede pa ato mo ko sa opisina tanawon ko ni amo gini una ko obrahon kung sino ni nga kada na mislok namon kay tido tambahan ka sa ako agapon to wala ko na lang ginano kasi ko hindi niyo pa gano ng salakyan pa itadkot. Aha. Sir, ang salakyan may rehistro nga dala? May ara sir. Oo. So meaning may name na kamo sir sa tagiya? Yes sir. Bakulod nun. Pero address lang, hindi lang address sir, bakulod nun bakulod ang address niya. Yes sir. Ay, sige. Kabalo, pwede mo na ihambal sir or hindi pa? Subong sir hindi sanay mano no kay Okay, sige. katak kita sa further investigation. Aha, intindihan ko gid sir. Si auto sir, accessories man ni sir sa case. Yes, kay dala sa transport sang illegal drugs. Aha, ang tag-iya sir, madalaman sa case, ang tag-iya sa auto. Amo pa nang aton nga padalman kung pwede madala is ipalo up na lang as regular filing siguro kung pwede sa mapasulod sa kaso man. Ining tag-iya sir, daw simpleng tao mo lang or may otoridad or public servant, ano sir? Hindi niya ma-identify? Hindi manggid sa gid do profile lang. So amo lang nang aton nga anay matag. Sige sir, sindihan ko gid sir. Ang duwa ni subong sir ara sa inyong custody. Yes sir. After sang filing sir, ina-transfer na siya sa SILDA gid mismo like mga sa BJMP gid mismo or dira na sa inyo lang? Safekeeping sa amon sir then hasta nga magkuan sang commitment order from court. Amo na pag-transfer sa BJMP. Sige. Sir Bambo, salamat sa time, salamat sa serbisyo. Congratulations, mabuhay kita tanan. God bless. Thank you sir. Thank you. Yes sir. Morning. May ngalan na sila sang auto. Sino garaw taga diin nga street guru ato Action Oliver. Ang auto bakulod nun man. Last 9:05 mga kaksyon. Dire kita karon sa petrolyo, tapila ay ang presyo na subong sang kada litro. Sa Action Oliver ga pangutgot sa ulo ya kay kabalo ka gapatughong man ni siya daan, pero kayang-kaya na. Why na problema. Pero tani nog bakal pa na marot mo. Di Black Action Oliver no? Inog bakal pa na marot itugong mo ya. Kaling nami man kung ga sakay ka man sa imo mo, Why gasapak ning mga opisyal ta kay ti libre man ning ilayang gasolina kon ara kaya sa gobyerno. Balikan ko na karon kaganong plano sang mga grupo transportation diri sa aton sa Negros Occidental regarding sini non-stop nga pinasakaay sang presyo sang gatong. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, gag-insindihan ay. Kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami diha los pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon programo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong